Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radyo Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambalo kon paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga palamang kutanon,
pagasabton sa sining nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Gusto gid ako. Amo ini makapahuyang sa iya. Isa pa lang ina, ha? Kagbada mo pa sang pahina sinyo? Mag-isip pa gid ako sang isa. Tulo ka! Ba? Wala na siya. Nagdula siya. Nahadlok siya. Karon, may pangontra na ako sa imo. Hinali na ako nakabatsyag sang kaisog. Ba, masanag na. Oh, anak, ara na. Nagabog daw na si mama mo. Ba, Peter, natulugan gali ako. Oo ga, kanami sa tulog mo. Gani wala ko na ikaw ginpukaw. May pamahaw na dira. Magkaon ka na. Anong oras na? Anika, sarilo ko. 8:00 na. Kalawig gali isang tulog ko, Peter. Anika, mapauli gali ako subong. Nga. Abi ko, siling mo kahapon. Diri lang anay kita sa ospital. Kagbantayan naton sinitnit. May buhaton na ako sa balay, Mabalik man ako dayon. Gusto mo ba lang updan ko ikaw? Aba, hindi na. Bantayan ninyo sang maayo mga bata, ha? Hindi ninyo pagkalimti. Palangga ko gid ka mo. Bah, Hilda? Nga abala nga daw amo kasi na maghambal? Doon nagapaalam ka? Kaya hindi ka na magbalik? Hindi man sa amo sinatsyay, Gusto ko lang ihambal sa inyo nga palangga ko gid ka mo. sigurado ka ba lang hindi ka gusto nga updan ko ikaw? Hindi na, Madali lang ako. Kunabi, nabalaka ako sa imo eh. Tungod pala sa ginpang hambal ko kagabi. Ay, kalinti na ato, Dala lang ina sa mga nagasinampaw nga problema. Dugangan pagid sang hindi maayo nga damgo. Okay na ako subong, Sigurado ka? Oo, sigurado ako, Peter. Maghalong ka ha? Kamu ni baby. Oo naman. O ta, sige na. Magkaon ka na magimos. Agud nga makabalik ka dayo. Maayong aga, ma'am. Mamahaw ka? Kaya handaan ko ikaw. Hindi. Salamat na lang, Celia. Nakakaon na ako sa ospital. Dito lang anay ako sa ibabaw, ha? Kag kun mahimo, hindi ako gusto nga istorbohon. Ate, oo, ma'am,
Aring notebook. Diri ka na lang kutob. Ako ang mangin katapusan nga mangayo sa imo. Kag katapusan nga mangin biktima mo. Kung nakahibalo lang ako, nga may dala ka nga di malas. Kag malaya nang idulot sa pamilya ko. Wala ko gani ka ginpulot. Kag inigid ako magpangayo asang gusto ko sa imo. Hindi ako magpadala sa matahom nga pangako. Nga hinggalit man ang gali. Bukaran kong notebook ini. Ari, ginauyatan ko ng pahina kung sa diin. Ginsulat kong una kong mga kagustuhan. Gisiyon ko ini. Ba? Hindi magisi? Imposible. Sa damgo ko kagabi. Madali ko ini nga nagisi Tilawan kabing ibang nga pahina. Ari. Hindi gid. Paano natabo? Hindi ba himong hindi magisi ang notebook nga ini? Manawag ako. Mangita ko sa magamit ko. Agod magisi ko ang mga pahina sini. Aring drawer, buksan ko ini. Ba? Wala gid. Wala ako sa nakita. Ma'am? Ay, ano kinapangita mo, ma'am? May lighter bala kita diri? O kung posporo ka kandila? Ay, dali lang, ma'am, ha? May lighter ako dire. Ari, ma'am, Salamat ha. May kinahanglan ka pa bala, ma'am? Nagtulok siya sa notebook. Okay na, Celia. Wala na ako sang isugo pa sa imo. Sige na. Padayon na rin itong ginabuhat mo. Sige, ma'am. Ato na siya. Karon, magba ako diri sa balay. Sa kusina ako maagi. Aling basurahan, nga nahuman sa sim. May unod yung mga laya nga dahon. Kag magagmay nga mga sangasang kahoy. Karon, sindihan ko inipagi sa lighter. Ara na. Nagakalayo na. Nag-amat-amatan ako ang kalayo. Karon, itaboy ko sa tunga ang notebook na ini. Ato na. Nakaboy ko ng notebook sa kalayo. Tanawon ko lang kung hindi ka maupos. Ba? Ano ina? Ang kalayo? Ito ginadilapan ng niya notebook? Wala ini nagkakasunog? Hindi. Hindi mahimo. Hindi mahimo. Imposible. Nasunog ng tanan ng mga layak nga dahon. Apang ang notebook? Ara man kihapon? Ay, ani ka. Angos ang tubig sa gripo. Waon ko ina, kagpaandaron. Patyon ko ang kalayo. Agad makuha ko ang notebook.
notebook. Kung makatilingala, wala man lang magasgasan. O kung nahiguan man lang sa mga abo. Ang maayo pa. Dalon ko ini sa ibabaw Uluman ko sang tubig sa lababo. Bali isa ka oras. Tan-awan ko lang kung hindi ka matunaw. Wala sang epekto. Wala man lang maano. Ini ko gin magisi ang pahina sa notebook kay ni. Uy, naumol lagi ako sa imo, ha? Wala na sang iban pa nga makagamit sa imo. Tuod ka pahamak ka ng dala mo. Gani kinahanglan nga maguba ko na ikaw. Kag naugot na ako. Naugot na gid ako. Ani ka gani? May napinsaran ako. Kung hindi ko ikaw maguba, kinahanglan, hindi ka naman puslan sang iban. Makuha ko sang ballpen Mahatag ako sa warning sa makapulot siniliwat. Ari ng ballpen. Karon, masulat ako. Warning. Hindi magpati sa... Hala, ano ini? Ang kinasulat ko, nagkakadula? Aber, masulat ako liwat. Warning. Ay! Hala! Kadasig! Nadula gyapon? Ini man. Anika, ano abi kung magamit ako sang lain nga inog sulat? Tilawan ko abi maggamit sang lapis? Nagakadula, gid. Wala gid ako dayon sa makita nga agi. Wala gid. Ulit se! Ginagaga mo bala ko? Ha? Ariway, ihaboy ko ikaw. Ay, ato na. Ginhaboy kong notebook. Kanag-igo sa dingding. Bah, nagbukas ang pertahan. Hindi! Ang tao nga nagasuksok sa pula nga bayo. Ari siya. Nagsulod sa diri sa kwarto. Oh, nagkamalapit siya sa ako nga nagangisi. May ginauyatan siya nga martilyo. Oh, araman ang babae. Nagabayo sang kimuna ka nagasaya. Nagabitbit sang lapsag. Nasuri ang pag-uyat sini. Kag-araman ang lalaki. Nabasa sa tubig. Kaginadapuan sa mga lagong. Kaginakamangan sa madamong ng mga ulod ang lawas niya. Ay, ano ba lang ginabuhat ninyo dire? Ha? Ari pala ka mo? Agod sakiton ako? Isa man ba lang ka mo sa naintuan sa notebook na ini? Ha? Ginsugo ba lang ka mo sa tigulang nga babaye? Ang ballpen sa kama. Kuwaon ko. Abo ni pangapin ko sa kaugalingon ko. Hindi ka magpalapit sa akin, ha? Hindi ka magpalapit!
nagapalapit! Ay, ang lalaki, kag napalibutan sang lagong, nagapalapit sa akon. Ay, padayon siya nga nagapalapit. Kag kadalakat niya, may nagakahulog na ulot sa lawas niya. Oh, aring face, kuhaon ko na. Oh, ay, hindi ka gid mamati, ha? Kabuyon ko sa sini. Hey! Oh, naglikaw siya. Kagrabog ka ang vase sa salog. Wala ko siya maigo. Ay, ano ba nang kuhaon ko? Agad malampos ko sa iya. Ang lalaki nga pula ang bayo. Magpalapit man siya. Bunuon ko siya sang ballpen nga ini. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatahong sumukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa Kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio! Bombo!